Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa aksyon ay patrol magasalod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, Region Wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 15 minutos karon nga na Webes Petsa 20. Sa Webes na mga edisyon sa inyo siling nga palatunturan siranda niwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato siling nga news team, ato siling nga correspondent sa liwat na Manila siling nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central, Southern Cag, Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kag dulungan oras sa kagabiyo ng aton sininga patrol to crossword patrol kay na panagagabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat kabantayan, aton naman liwat kahimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa Webes nga edisyon sa ananuman nga mga eventualities from where the action is. John Diaz magaresponder back to back sa aton nga piloto, aksyon papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagmonitor bantay sa pinakaulihiman nga mabalita update sa national international monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod sa Webes edisyon. Buylog nato na porsa ni Aksyon ang Defensor. Opdal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side.
puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Sa kinandan ang inyo sinalagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program, Lunes Tubdob Sabado. Ako naman si Action Eric Magpanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sama-sami ang unang kabayan sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong si Sakaluan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nakahibalo-bala ka mo nga ang Santon Plus Herbal Capsule anti-tumor, makabulig ini sa pagbato sa kanser. Ang isa pa sa sikreto sa Santon Plus Herbal Capsule, kung may cyst ka, may goiter ka, sarang niya ini mabuligan, prostate enlargement para malikaw ka, tumari kagid adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule, nagabulig man ini panubo sa imo sininga blood pressure, nagabulig man ini panubo sa imo sininga sugar, anti-dengue na, nagabulig pa normalize sang platelet. Amo ini ang pila ka mga benepisyo kag sekreto sang Santon Plus Herbal Capsule. That's why kita rekomendar sa inyo alagad, tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ay mga bayan sa ato sila nga pagpangalagad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag ang ini mga porsyon sa ato sila nga pagpangalagad sa unang kabahin ginadulong man sa Sakaluan sang Evergreen Herbal Capsule.
Thanks God na maayo ang lakat sang panahon karon nga gabi. Sang tulo temprano pa kag hasta na abtan sang kahaponanon daway gid man katupa si ulan. Apisan nga nagulugalom kay na pero daw napalid sang mabulobaskog hangin. Nami subong ang panahon naton kiti way labot sa mabulubugnaw. Madamo na sang amat-amat kapag wa sang kabitunan sa kalangitan, indikasyon nga wala sang galom. Kapyar ka mo kung amo ni oras, buksi bala bintana sa salakyan mo kung nagadaragan ka, or if not kung kagahon bla, huway man lang lamok kin mayo, buksi bala bintana sa kwarto mo. Mabatsagan mo na ang dupoy-dupoy sang hangin, no? Daw nagapaninghamot ng kwan, ang Vermans. Anyway, pila naman lang kasimana, isa naman lang kasimana ang hulaton ta. After that, ano na, Vermans na ta, September na, no? Kasan ola, no? Pero sa nila, sa mga expert na kasiling, ang ining Vermans sa tuig 2020, daw masubo-subo ini. Why? Because sa sining pandemic nga ginatubang naton gihapon, nga wala pa sang katapusan, nagasaka lang nagasaka ang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. That's why amo na permi ang ginapanugyan ta sa ato makauturan, sulit-sulit nga daw buka ta nga plaka, ang iban masilin lang nga daw uli anon sa aton, pero mo na permi ginasulit-sulit ta. Why na kita sa ibato sa sining COVID-19? Tatlo lang ka bagay ang makabato ni kamakasustener sa atom nga hindi ta patapikan sa COVID-19. 1, ang paghugas sa aton kamot. 2, ang ginatawag nga distansya, social distancing. Kag 3, ang pagsuksok sang face mask. Amo lang ni ang solo, amo lang ni ang mga bagay na dapat natin sundon sa pinakasimple nga hingyo sa aton sini gobyerno. Ang health protocol. Huwag ka mo ginakulbaan nga nagasaka lang nga nagasaka ang kaso sang COVID naton diri sa Bacolod sa probinsya. Ang kulbaan kaya rin mabalik naman ang mga paghugpa sa aeroplano, mga sweeper flights naton sa mga OFW kag LSI. Tini kulbaan naman ni mas doble ang kulbaan tas ni wala labot sang lokal naton di ari man iba ni mga LSI naton kag aton nga mga OFW mo naman ning balantayan ta sa masarag simana. Damo na nga mga muyo lang kita nga hopefully sa pag-abot sa bulan sa Disyembre amo na lang kuntani ang ipaskwan niya sa aton bla nga madula na ni si COVID-19, or if not may vaccine na nga maka sustainer kag makabulig para mabakunahan ang aton nga mga pumuluyo nga hindi na sila matapikan sining COVID-19. Amo na lang ginapangamuyo ta, wala na sang pinakasadya guro nga Christmas sa bulan sa Disyembre, sa pizza 24 dispiras kag pizza 25 sa Disyembre kung mabakunahan na kita, kung may baksina para sa COVID-19. Isili sang expert mabulubudlay ang pagkinalipay ta sa bulan sa Disyembre. Hopefully ang mga forecast ng iban nga mga mamalidha sa mga eksperto nga by September, October may ara na vaccine nga makasabat sa sining action Henry, makasabat sang sitwasyon naton di sa bilog ka kalibutan ining wala untat nga paglapta sang virus nga COVID-19. Sa muna nga kung wala malanggi sa importante nga laktan, wala man sa importanteng appointment, siligabi nga malagaw-lagaw ka lang, much better nga mapabiling ka na lang sa balay mo kag pulo panghimos ka na lang da. No?
Kaya muna ang subong halos ginabantayan ta. Wala buti, may mga nagakalamatay sa COVID-19. Ito kung kesa ginabulo-balansi man sa balita nga may mga madamo man nga nag-alayo. So muna, hindi tayo makita ang kontrata, ang serving ka panaming ta, against uliton ta, pagpangugas ang kamot, ang distansya sa katupad ta, kag ang pagsuksok sang face mask. Amo na gila na ang atong pulo panaming para sa virus na COVID-19. Tibay October 5 do, ang klase dayon nun pa sang DepEd. Damo sang mga gilikana nga do hindi gikonforme. Even ang iban nga mga maestra-maestro naghihipos lang ng iban. Siyempre kung sila na pasugtan, kaubol na. Mas pakamayuho nila nga magabukas na ang klase sa masunod nga tuig. Dito lang pag-i-sacrifice ang sitwasyon nga daw kalang-alang bla. At sa ulihi, kita magyapon ang magahinulsol. Kag sa ulihi, ti wala pa mahimo, ipa-isolta naman yapon. So muna nga, kung pwede lang, ang kalabanan nga ayo kaghingyo sa aton nga ginikanan, kung pwede lang mapahigad tanay kag mapaiway ta ang pagbukas sang klase. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night Patrol! Importante lang galing pahibalo sa mga ka-aksyon naton bala nga nagasunod sa aton nga mga drama. Gusto ko lang ipahibalo sa aton sini nga mga tagpalamati nga ang drama naton bala nga This Is My Life sa kasaysayan nga may tig-ulo relasyon matapos nini sa Lunes nga adlaw, Agosto 24. Magasugod naman sa Martes, Agosto 25, ang bag-o nga kasaysayan sang aton nga drama This Is My Life nga may tig-ulo probinsyana. So again ang relasyon nga tig-ulo sang aton drama sa This Is My Life matapos na ina sa Agosto 24, pag-abot sang Agosto 25, bag-o naman nga tig-ulo sang aton drama This Is My Life, ang title Probinsyana. So dapat sundon yun ang mga nabilin nga inadlaw sa aton drama This Is My Life nga may tig-ulo relasyon kaini nga simana amat-amat na nga magatapos. Kung nakapapuno ka na sa aton drama, mas manami nga matapos mo ang isa ka episode, ang isa ka title, kag imo naman masunod pamatian ang titulo sang drama This Is My Life, Agosto 25 nga may tig-ulo Probinsyana. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:02 na. Kasi isang oras na ito ginahunos lang, no? May gabi dira kay kumpare ko John Solinap,
kagay kumari ko Ronalyn Solinap sang RG Sol Bending asang RG Sol Roping dira sa La Carlota bla pamatig sa aton si pari June Solinap kag si kumarita Ronalyn Solinap sang RG Sol Roping dira sa siyudad sa La Carlota. Salamat gid paring June ha. Kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid para na nagkapahunay-unay siya naga pamati na sa aton sininga palatuntunan. Salamat gid. Ayos! Sakay Manong Emil kay Manang Nilida Lopez malandara nga pagpaurok-urok ka dahil-hilay na si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez sa aksyon na Night Patrol program ang Johnny Tango tayo di ba aksyon Enrico Domingo ara na yan di ba ara na higapon ang aton nga Johnny Tango na programa kon Domingo. Mr. and Mrs. Lowe di Paulan family, may gabi dira kag sa mga Dungganon boys ga paurok-urok man sila monitor sa aton sininga pagpangalaga. Sige, i-check na aton sininga patrol to ang aton sininga crosswind patrol. Kamusta ta si Action dyan? Kung kamusta ang paglibot-libot ya? Ibaloon ta ang iya sininga report observation sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action John Diaz sa report sa Patrol Observation. John, maing gabi, please come in. Maing gabi, Action Eric, maing gabi sa totoran nga makakson. Maing gabi, tarawa kita da. Ara. Matik. Ara, matik ka. Matik, no? Matik na. Matik ka? Matik ka. Raya. Ara na. Was-waso na may ariyan akong mais. Ariyan ako, alagit. Ano siya? Ano siya? Ano siya? O, may garanda, di ba? Galing kay Tim, may problema niyang ganagaw ko rin yung gabi, no? Ngaw? May problema siyang pamisap. Kuha na eksimtin niya COVID. Away niya. Kuha niya punaw COVID dyan. Amo na yung mga wala gini gakapiktuhan. Bakit ito gini na tatap na, no? Huwag man siya nagatatap. Pumawala mo na siya niya. O gani man. Ang maukayan niya natin. Amo na makaon niya dahi. Amo gid. Ibaan mo ko kaysa ko. Hindi na ako may maukayan pa. Oo. Kung dahil nga buho ang maukayan, tinisgrasya. Disgrasya gini. Disgrasya gini ko dahil nga buho mo. Gini nga basag lalata. Oo. Ibang kuot yung nasa buho sa ibaan mong. Kasi kapag kuot mo, may talim babagas. Laban ka sa kagat na kung nangalangon mo na. Laban ka sa kagat. Nakumisay kay JM da. Higit manguot sa ibaan. Kuot ka lang sa imo, hindi lang sa iban. Hindi lang sa ibaan. Steady quotes ka lang Steady pulse lang. Steady pulse lang GM. Ibutang ng JM sa proper timing. Ibutang sa proper timing kung sa Richard Sagat Lars pa. Pero kung may harap pa? Ati awat pa man. Was lang. Was lang. Ay, kung next to the next, sa totoran ni Makakson, siling mo na namin kita doon simpo, no? So, binigyan ng panahon na ginapangayo sa tanan. Nayanay ang atong panahon karon ni gabi. Gani. Ay, manggalom gani, Ako nami, kung wala nga abi COVID, ako nami ilagaw-lagaw mo. Ani, amo pa rin tayo simpo, basta mga muning sa panahon, no? Adamo, ginanamian, magpapulog pa gabi, kag mag-inom-inom sa ating mong. Kuwait na ni Guro ni Corban, kag wala curfew. Guro, kalabanan, gid sini nagaga-enjoy, amo sini nga gabi. Mo gani. Merkulis pangadaan. So, puli lapit na lang mag-laps man. Ito ang mando to, tinantaon ta. Kung may extension o kung wala. Diba itong liquor ban to bla? O gani man. Tamo ito kaayo Sila ilang kabay pa sa 22, ang curfew, kila na 8 PM, ang importante, ma-lift ni Mayor Bing ang liquor ban. Ani, man to mo nang ayo sa iban Wala man siya ginayo, kasi siyang curfew, okay ginawa, na problema. Man. Pero niya, liquor ban, kasi para maka-shot-shot, matabisan pangalit, lablang nga shot, bla. Ang garo ka, ano na ginedog pangita, na ginang ginhawa. Gani man.
So, hindi na yan maligal sa itong mga kakson, kaya kabalo ka inang ginatawag nga inom, di kinayasang tradisyon sang Pinoy mong. Gani. At iba niya, gainom para mag-celebrar, magpangalipay, para madula ba ang ilang stress, ilang problema. Pindi na lang sa pagdala sa tao ko ng ilimnon, din niya kuno ginabotang di blapang. Amo na. So, muna, ibantayan talaga kung may mga development kita talaga, no? Para makita man naton, kamano ka, isa man di ba gina madula kag maligar nga, isa part na sang negosyo nga nagapabakot sa ekonomiya, man mong, tikon may inom, ting kwarta, galibot, kung si Sir Frank Carbon pang pambalon, galibot ng kwarta, basta may negosyo. Ang gabi, ido na lang makitanta sa dalan, ido gadamo, mas lang gadamo, kagaranda di, kahit yung balilang amo, namo sunod balay, kami naman may bulos, may malagaw, bisdalan, gay lang taon ko na nung sitwasyon. Amo ni Chimpok, sinagay ko sa do, mambaka tutungang gabi, kung si Papang Pomong. Iti, do wala malasado sa lakyan sa dalan. Correct. Ay, sa lakyan, pilang naot lang. Wala kang makita tao galakat. Wala ka naman makita tao galakat. Ate, ang iban, pinanago, masulod sa ilabalay. Lukasawa agani, bla, nga magdala ka sa lakyan mo, way ka masugata, bla. Gani, kung si Papang, ganito gampang-ampang na sa lakyan, no? Gani. Ay, mansugata, no? May naman di sigilibot, kanubuang, di kararanda, di displibot sa Bacolod. Pati development, malaki tilino ang Bacolod nga daan, ba sigurong Bacolod nun, nanuto, nagidman na, no? Crime doon naligal, biya mo lang doon shooting incident. From crimes daw kanya dakadako isa pag nubuya dyan, no? Wala po to siyang shooting, mga nagintiro to, aktivista, bla to? Animan. Wala naging mas iban nga mag-aksidente, no? Ay, gin masyado, even aksidente, bla? No, tuno. Nagsarurot, kinonumero. Traffic accident to, laka ka na lang responder kung gabi, no? Okay, may mga aksidente, pero diba sapdi nga nila sa salakyan. Sa bidanay, okay lang na yan. Okay lang na yan, kaya damage property, basta may insurance, no problema. Pero kung mga huluhid on coalition, mga hit and run daw, ano, no? Ay na masyado, eh. Okay, ang salakyan sa dalan. Good news na. Pilang nahot naman lang. Gani. Di man na, kahit ang kung mag-curfew sila alas 8 ang gabi, okay na, no? Kung ubog ang tao, tuloy temprano pa siya makapuli, isa nagpangdalan. Hindi ka na magabihan mong, hindi ka sige lang. So, ko magabi-gabi, nag-iti na goro isa pag nakapagtulunan man. Pero kasawagin lang taon sa playbot sa syudad. Pila ka mga area nga daan, nga ginanda lockdown. Iba man yung mga lugar, action na nga, gigapon no, operate man, no? Pagkasana, sa naton nga palibot sa sunod sa Bacolod ang mga street light. Gasiga, no? Gaganagid. Gaganagid. Amo ng Mayo. Muna na gusto muna, gurumambang nga daw wala gasiga, kaya di kita mo, galing grabay nga salakyan. Abi mo boron. Bungkay wa salakyan, kundi mambang kasanag. Mambang kasanag naman, ha? Gani. Yun yung pananawan kami, no? Pero dariya, sa may Lacson nga area, ay wala naging sarado naging tanan nga mga kanan di gani mga establishmento komersyal sarado naghead pero diri sa may South Capitol Road tingala kami may mga private salakyan pagka-park rin sila guro may mga privado pa din nga salakyan mong may gano? ay gapundo pa din naka-parking pa mga private nga salakyan sa di na nga lugar na? Inidlas may Provincial Capital Lagun basta kung kakaon sa tabok? Hindi, may nagkakaon. Nari lang sulod sa lakyan eh. Okay. Gapuno pa una yun. Nahilas lakit. Gabi na mong... Gani. Gagakalit-kalit man Makalit-kalit man no? Yan ba nila do sarado naman mga kalanaan. Di na natakaon sulod sa lakyan Gani. Kung pa di sulod yan, kung tapos sa kaon, tiyan mo batsin ang taday na Olo, di yan lang At mayo man kay kung oras gani matamat na balik sa normal, at madamo na kidinal sila. Kidaw? Nagkidinal sila. Madamo na kidinal sila. Madamo ang? Nagka-parking Kalit-kalit lang Kalit-kalit lang, no? Ay, digay-dugay ti mapuli naman na sila. Amo gid nagsunarek. Wala naman na sila dakwaan Ay man damo gito mga development man sa mga barangay nga aton gilibutan bla. Rakitan mo gid mga barangay council, mga kapitan do kapoy ginang ilang itsura subong pinaka-challenging gini nga mga nagapungko sa termino ni Action Reka. Dugangan pagidabis ang problema sa COVID-19, may magpasaway pagidara, may mga bulig padara, at subong may mga kapitan nga daan nga positibo sa COVID-19. Di bangod sang ilaman randa, di kundi ng mga ilapang lockdown nila, katuan man nila nga daan mong
Di mo gina ang mga tabo dira. Plus, ang SAP pag inaksyonerek. Oo. Pero so far, damo na magiging pang basura, no? Nga mga aso, lang magiging pasaka sa piskal. Oo. Yung basura ka piskal. Di damo na. Miligan to sa area sang dito Alangilan to something. At isa isang kaina, ang report naman is iya naman ka barangay Mansilingan. Yung basura to yung kaso, yung pasaka batok kay barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico. Ang bako do, ano ni Guro, do motivation, inspiration sa iyaman. Hindi positive sa daan sa COVID-19. Nagka-home quarantine sa subong iyang bata nga babae. I think do nag-positive man. O, babae o lalaki. Basta may bata sa nga nag-positive man sa COVID-19. Ang resulta sa swab test sa asawa. Sa iya nga mga matadra kasi nga upod sa balay. Huwag pakagwa, titipende pa na. Pero under quarantine siya, no? Kaya balik Kapitan Boy Pico, kin-interview ta siya. Pasalamat sa kay tigin na surang kaso. Wala man sang probable cause according sa iya. Yari si Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico sa Mansilingan. At ako nagpasalamat din, no? Ngagin dismiss ang fiscal ang case again file sa amon for insufficiency of evidence. From the very start na kuwan ko na nga ang ilay ang ginfile nga kaso sa amon wala na isang matuuran. So kung ginimo lang namon yung tanan kung ano ginapay mo sa amon sa national government para makalako sa kumuluyo ang assistance na ginatag sa national government. Oo. Kapdara, nakitaan man nga dodamo. So, Neri, kapag ang statement lamang ni Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico, magpasalamat yan, no? May konsuelo, masikap May konsuelo, masagani. Okay, amo na nang natubang sa mga problema man, plus sa pamilya, yung mga napiktuhan man, at least misan paano na nakakas ang tunok sa problema ni Kap sa ulo ya. Ani, kasi nabuhin-buhinan man ang iyang gina-call-call na nga problema magid. At isubong, at least nga, inspired nga, matapos ganiya quarantine at makabalik naman na sa trabaho. Gani man. At isubong ko sino dahil ginasaligan sa barangay. Tiyan mo naguro ang Mansilingan, no? Mansilingan. Mansilingan. Ay, ang pag-insinti ko kung ginapuwit yung ma-takeover, di ba siya? Si Kwan, si Kagawad, Carlos Sanhao. Number 1 Kagawad. Oo. Amo man ang rule of succession Pisan man eh. Ani kiti pasunod naman lang guro gincheck yung sunerek ang kapitan and dapat yun na magsunod isang number 1. Gani man. Dawad. Hindi ko sinodra ang iban pag ganyan pang plastar, no? Kaya para man na sa mga pumuluyo sang barangay Ang importante nga di ma-paralyze bila yung operation sa barangay, bila? Oo, damo ba? May harapag ito, I think, sa dalhin man sa Banago. Kapitan Ricky Mijares. Sa barangay Singkang, si Distrito, no? Lonas la? May isa pa gino? May isa pa, I think... Rodney Carmona? Why pa to yan? Why pa to resulta yan? Do, naka-quarantine siya. Naka-quarantine to siya. Oo, tayo mga mo na bala? Oo. Naka-quarantine sila yung tanak sunerek. Ngunit na sa ila, servisyo man, no? Pumuluyo, nga isigis la libot, kisa kung sino lang man ila nga ka-contact dira or interact. Gani? Kaya naman na, do may mga plano mo to si Vice President Gonzales nga mga resolusyon niya, no? Oo. Para magaan ko ng hazard pay, mabla mga barangay official sao. Dagaan man gamay-gamay nga incentives. Kaya para may bulig-bulig man aksyonel kag may konselo man sa ila, no? Oo, especialmente nga aton nga mga kwan bla, mga frontliners bla nga mga B-hertz bla ni. Mga B-hertz gid. Mga tanod ta man sila dapat ang tagaan gid una sang kwan incentives sang national government ta. Ani, among yun na dapat sa tutukan Ano tong term ni Kapitana Gonzales daw hazard pay bla mo? Hazard pay. Hazard pay, no? Hazard pay kay. May dapat tagaan hazard pay ning mga B-hertz naton ka mga frontliners nga ara sa barangay bla. O mga tanod pagid bla? Ti tanod gid yun. Ako ang contribution sa tanod ta magmang magpulaw na ta kabantay ka lockdown nga lugar. Lockdown ta nga balay da. Mas pagid ang race sila kabuhi basi matapikan man sila kaya sa nga daan. Gani. Kung sila pa na kisaan nagaduol o kung nagabutang sa mga pagkaon dra. Bisan gamay lang incentives at least bisan paano may konsuelo man lang tao. Total ang ila man ri bilog mga bakulod mo ang ginapangiyuan Manila. Correct. Basi pa lang, no? Matatapa na. Like may dari sa may barangay 18, no? Bagay may mo si Kapitan Mads. Si Kapitan Madeline Diaz kili positive man, no? I think do wala pa man guro. Si Kapitan gali yun. Yang ay residente mo yang halos. Ang residente halos. Si Kapitan ti ba para pala yun as Kapitan da kay. Nagagwa.
Ha? Balansa sang ni Sir Jonathan. Abo, hindi gid kay visible man si Kapitan nga dana kay may ginabatsak mo na lawas siya. Galing kay isa man ka pero may ginakakadain naman nga doa. Isa lang pero may ginahamba ko si Action Direct. Si Pare Jonathan pwede, hindi na magguwa-guwa na sa balaya. Si Cap Madeline. Pero may ko nakadakitain na mo na ba ko sa lawayon yung Cap. Pero hindi mo may action dyan kaya magwa kaya kaya dapat ako ginadayaw. Gani lang. Bako, ano lang mando lang, hindi lang magpalapit kay disgrasya tanakron. Namumulo mando lang ano. Tinamo man da mga puli kay Damo mo Kapitan. na mga K9 ni Kapitan Madeline Diaz, nga sarang yaman masugo-sugo da. At least kari subong bala na control gila yun, no? Do so far, why na additional kag taning di na madugangan action na reka. Ay para why problema dara ang barangay. Kasi ang kabalukato bang andan ospital ti damo trabante. Ang mga gabantay sa mga pasyente da karon di na karon magpamakal sa mga kinanglano nila. Correct. Dari na daan, bawal pa daan magpasulod sa pagkaon na lang may mga sulodlan sa ospital. Ate, ako pag ilang isa dara nga bulig dari sa barangay tani. So puli ko matinloan nagkagway na di COVID-19 makamatamat naman balik bla. Sabay pa. Ang operasyon dari kag tido mga buin-buinan mga problema ni Kapitan Mods. Dra sa may barangay 18, no? Ambot sa singkang si Kapitan Rosini Distrito mo siya naging pandola na temporaryo sa posisyon niya. Muna, i-check na nabi. Basta siya man ang rugya po. Kaya kasi mga puro perma, hindi siya nagka-perma na, hindi ba? Hindi, gid. So, may muguro ti may ara. Man guro niya si Kapa Distrito, basta maging designate, maguro nga first kagawa, yan nga mga mag-caretaker na sa barangay temporary. O man, ti may ara man na administrador ang barangay. Ara man na mga kagawad dira, no? Si ara man naguro ka suporta gid ang tanan-tanan action ni Rickman. So kung kinahanglan nagyaw suportahan ay nalagit sa bungya kung ano mga partido kung hindi kada nga kapdanan kamo. Agami mo suportahan na lang gid para sa ikayo kitikal. Hindi makita ang kontra nga daan man. Kung ano na puro partido ni partidahon taning obrata sa COVID-19. Amo na nami, no? Tidahon ng obra hindi ang politika. Correct. Amo na sa direka aton nga pinagkulo sa tosyon diri karon nga gabis palibot sa sunod. Ang tupad mo na ilagay mo na permi nga di maglagaw kung gabi. Away na sila glagaw ni. Siya naglagaw. Kung stock na sa balaya mo. Okay, ti pagpuli ya. May gahulatan na to. Ambot. May gahulatan na to ang botilya. Botilya. Oo. Diya mati ka na sa balaya. Ate uwi. Kabalo ka palipong-lipong ni Yamong. Alabar. Para matuyo-tuyo lang bla. Paano naman maging obra kung puli na? Patuyo. Patuyo ka na lang. Di ko may nakaredy. Ito kadaan nga battle. Iapos na lang daan. Pagkabot mo. Buksan mo na lang. Basin, ikaw lang tayo isa karon kag pagpanumdo mo da sang katabos kalibutan. Kung sabi ka pa rin, sa tupad balaya ito mo niya presa. Niya, dari ni preo. Tupad balaya bla. Oo man. Kasi palamla kung kasigis na panumdom, manumduman nilang ang solusyon sa COVID-19, boy na. Why na? Ano? Why na chansa? Parang sa nabilang sitwasyon sa balibot sa sarat sa Bacolod karong gidla mga gabi sa totalan mga kagsang tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa Tonlawas ang paguyang ko ng pagrubo sang ato ni main function ang mahigko nga kolon ng hindi regular ang pagpagwa sang higko sa Tonlawas sa may dako nga Carlota, kay ano ni Lola Erlinda, Mama Ramona, kag Family Marinay from and the Pineda Action Ereka. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa batan sa Action
sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa Ibo Sininga Report Observation. Balikan na si Aksyon John Diaz sa balik niya Sininga Report sa iya Sinatipon nga mga aksyon na balita. Ang observation report na Aksyon John Diaz ginadulong sa kalawansang live ang observation report man ni Aksyon John Diaz ginadulong sa kalawansang Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. standby na sa report ni Aksyon Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira sa kay Cathy Ver sa kay Donita Fidel ga paurok-urok kinsawa. Salamat kita kay Donita Fidel sa kay Eduardo Ambosda no sa area sang Bago araman ga paurok-urok siya no. Sa barangay Tula Carlota City check attendance lang si Elmer Almurato. Si Cheryl Flores araman sa Iloilo ara si Norma Calisterio Bunda. Dara sa may Luanda, West Africa. Bukalayo Luanda, West Africa. Gamonitor na sa aton si JR Takalinar Agire. O halong kada Toto JR, no? Kaya tami ako dara akon baby boy na si Toto Carl Sumanting. Sa akon bana nagapamati gid permi Randy Sumanting alin kay Elsa Binabon. Sa Marayo gamonitor man sa aton si Frederick Arwado kag si Ratsil Bihaga may gabi dira. Kami ko lang si Paul Reynaldo Hameya Jacqueline K Boday Obsilia Poroktore Abada Vista Alegre alin kay Kagawad LC Digdoy Kokey ang panamyaw. Dara sa Paranaque kag sa Valladolid ginatamyaw lang ni Toto Alexes Torre ang iya sini pamilya. Sa Sumag ara si Arlidan Makoy, si Garcia Gigi ga check attendance lang sa aton sini nga pagpangalagad.
Dara sa area sang kuan sang Barangay 33 si Junel Manaay ga monitor gid. Sign on to sign off man si Wenny Jungon. Elizabeth Kasuyon may gabi. Sa tangob si Annabel Garcia. Taga Old Pabrika na si Patricia Flores kag Agustin Flores. Alin kay Cheryl Flores. Okay. Barangay Karadjuan. Happy listening sa grupo Makawiwili. Diri sa Puno Taytay. Siling ni Julinda Aguilion. Puwerte ha. Si JC Mac Manalo Villaflor, check attendance lang silian ni John Earl Obamos. Si Rene Snake de la Cruz, sang Tabaw Valladolid. Kang si Jodet de la Cruz ga paurok-urok gid. Alin kay Jodet Dion si Rene Snake de la Cruz, kilala ko ni mo. Sa Bangga Patio. From Davao, tamya ko lang Huntela kag Taton family sa Gardenville. Alin kay Hasmin Hontilia Albaracin. Shout out lang da sa Smart. Kahina gisang signal. Siling ni Sparkly. Ay tuod ka. Watching sa Kasilingan, La Castellana, Pamilya Salde, alin kay Lowell Salde. Mayroon talaga pagpaurok-urok ka. Sa Caloocan City, ara si Joanne Bantalo Bantulo. Kapamati gisa to. Si Diyos Lilibuon, lispuho ti pa-check attendance lang Sandumanan, ara si Apo lang. Ay, pwerte. Jod Galis, makawiwili, may gabigid, ha? Sa Minlo 4, Talisay City, Pamilya Castro, ginatamyaw ka mo ni Jerry Castro. Eliserio Yulo, sa Paranaque City, ara siya. Barangay Kabatangan, Kasilana, si J. Karam. Tamyaw ko lang si Bon Ignacio. Gapaurok-urok kita. Kay Connie Abilio Mata da, pa-check attendance lang siya. Haragin siya kapaurok-urok ko. Pamati sa atong sininga palatuntunan. Salamat kita. Sino dila nga pagpaurok-urok ka. Tamya ko lang si Ashley Blanco. Ashley Blanco sa Abada Sky. Si Ronald Policarpio, Marcelo de la Cruz, James Vivanco, Jojo Giharo, Henry Carpi, Julio Xavier, Alan Pitugo, tanan sa Santa Clara. Okay, naininikuan ni Vice Gob, Jeffrey Ferrer. Check attendance lang si Mr. and Mrs. Gary Alositain, sang Tourism Office, sang La Carlota. Si Idol Ojor Limor Otanera, Ragaliwa. Araman si Olive Prado Gargaritano, nagapaurok-urokin sa atong sininga pagpangalagad. Ay, puwerte. Si Abdullahi Abubakar. Araman, check attendance lang. Okay? Ang iban, karoon naman ha. I-check na lang ang report na gika sa atong sininga mga correspondent. Live report sa Northern Negros. Cadiz PNP Correction sa report na si Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action Eric, may gabi sa mga ka-aksyon sa mga balita magikan diri syudad sa Cadiz sa Balag Official sa Blasor Entre sang Kapolisan. Isa naman ka persona gindakop by virtue of warrant of arrest kay gini may ara nga violation on kaso ginatubang sa pagviolar sa Republic Act 8550 ang atong pagkabalaw sini sa Fisheries Code of the Philippines ini kag nanakpan ini siya
na nagapanagat sa ginatawag naton illegal nga pagpanagat ang gindakop sa warrant of Suborna Section pinagiman sa kay Police Executive Master Sergeant Malbert Miloso upon si Police Senior Master Sergeant Deliver Bar kag Patrolman Ronimel Polienso. Ini ang persona nga gindakop nga may ara siya nga pending nga warrant of arrest kilala kay Edi Taipon Alob, 54 anyos edad kag ini siya ang residente sa sitio Pangpang sa barangay Tiglawigan, Siyudad San Cadiz. May mga alas 4:45 takla sinigid lamang nga hapon sang ini siya ang ginpa-record matapos nga gindakop sa makatapos ang kapolisan. Ang warrant of arrest kini ang gin-issue sang RTC Brand 60 ang ilagdaan pa sa tuanay sang judge nga si Judge Raymond Joseph Javier. Ang presiding judge sa amo nga korte. Ang bail nga recommended rin 100,000 pesos para sa iya sila nga temporaryo nga kahilwayan. Ini karon nga persona ang naka-detained sa bahin sang PNP Custodial Facility. Kunyara sa kustodiya sang Cadiz City PNP. Sa dugang panaton nga mga balita, gin-release ang isa ka persona matapos nga napriso ini sang napulo kadlaw bangod sa kaso nga adjust vexation. Ang pag-release gipatagayon sinigid lamang nga hapon may mga alas 3 pasado ang takla sa diin. Ang gin-release ini ang ginkilala kay Vic Barquilla Di Matais, 29 anyos sa edad kag residente ini sa Hacienda Chambery sa barangay Kaduaan, Siyudad Sang Cadiz. Suno sa report, gindakop ini siya sa tong tinalikdan ng Agosto 10 sa ini ang may ara pang nakapinding nga warrant of arrest patoy siya sa kaso nga adjust vexation naging issue ng Honorable Judge Joan Francis Necras. So santo nga mga pinihon Agosto 10 kinpreso ni siya kag kainagin release ini matapos sini nga napulo kadlaw nga pagka-angkon sa iya sini nga pagka-detain doon sa inatawag nga ang iya sini nga kaso release service of sentence na. So, ini action Eric ang gi-release in good physical condition alinman sa sabay sang Cadiz City PNP Custodial Facility matapos nga nagmando naman ang korte. So far, matulog ang wahigid man ang syudad sa Cadiz, luwasin nila man sa mga pila ka mga accomplishment sa kapulisan sa sining aton man nga pag-tuki kapubusisi sa Blator Entry dari sa may syudad sa Cadiz Action Area. Kamusta ang kwanda ang update sa COVID? Wala nga sa mga nagdugang, Jer? Actually, ang COVID dari wala man may nagdugang, ang mayo gidya kay man may naka-recover. Okay. Nga mga pasyente base sa base sa report nga ginpagwa mismo sang local IETF dari sa may syudad sa Cadiz Action Area kabibilin nga 14 ang aktibo. Okay. As of August 20 gini siya karon gini nga adlaw. 14 ang active nga kaso kag ang total gid nga confirmed cases is 48 samtang 34 ang mga naka-recover mo na may 14 nga nabilin. May suspected nga 3 kag ang 200 ka mga person under monitoring. 13 na lang yara karon sa quarantine facility si St. Andrew. Halos ang 187 naka-home quarantine. So may mga ara nga mga naka-recover nga mga pasyente. Pasalamat man ang aton sini nga local IETF. Okay, balik ka ta siya sa Roger Go team na utod.
ang yasining linya, no, gina-update ka ni Action Roger ang mga kadisnon parte sa update, no, sa COVID-19, no. Pasalamat kay ti medyo may mga nag-alayo na dugang Action Roger. Kaya mo na, Action Eric, kasi may mga nagalayo nga kahapon naka-record di sapat. So far, amoy na nga naggagamay na lang ang nabilin nga mga aktibo nga kaso. Officer nga may sa record ining mga panibago nga mga nag-positive man ini sa itong agisa din sa itong tinarigdan sa nga August 16 wala pa niya po nagkamotang iya sila nga rapid ang repeat test niya. Hindi ba lang isa sa nurse sa may dialysis center, no? Sa isa ini ka private nga dialysis center. Diri sa barangay Magsay, sa may dalan Magsaysay, kagining 31 years old nga nurse nga taga barangay Tinampaan. So ginapabot-abot pa niya siya patient number 44 nga ginapabot-abot pa karon kag wala ini ma-trace gid kung sa diin nagalin ang virus kaya sila nga nakuha. Pero iya sila nga pamilya, ipatigayo na naman sa swab test kinulat-ulat man ang resulta. Ining 29 years old nga isa ka call center agent nga alin sa Bacolod nga residente sa Barangay Luna. Okay. Amo man ni sa tong August 16 pero wala pa ini Japon Action Eric sang resulta repeat test nila. Kinulat na lang ni kasi declare na ni sila yaw kung na-declare na sila nga positive based sa sinang results ng August 16. So, kamay pa nga makarecover man, kay man, hindi sila ang transfer na sa Wainsa nga Banwa Civil Magdalena sa aton sila nga Provincial Healing Center. Kay basta mga positive, gusto man ni Mayor Salvador Baring Escalante, hindi na pagpabilin nila sa St. Andrew Park Place. Dapat lang. Kundi nga isolate na yon dalon sa EB Magaluna. Kalakip na ini man siya po ang 25 anyos nga isa kalalaki nga taga Barangay Bangkiruhan, kagini siya ang isa man ka call center agent na pareho man nga sa di nakapauli kag pagkatapos sini nakapauli pa sila sini nga puluyan kag pagkatapos sa baton sang intelligence task force nga mayara nagapauli gin kantuan kaya gin validated mo nga in-isolate pero nag-positive man siya tong August 16. So August 20 karon mga 4 pa lang kadlaw na ini sila ang nag-positibo pangayuan pa naton ini isang sila nga pagpakamuyo man ngati ayuhon man sila sa aton nga mahal nga Ginoo kay mo man ang isa pagit ka babayi 22 anyos nga taga Barangay Tiglawigan, pareho man ang sinere kahit pareho ini sila nga mga call center agent. So, ang mga call center agent subong pag-abot na disyonan sa Cadiz in Sigida, isolate sila. Okay. Ang mga violator sa Jersan Kuan, curfew, nagjutay na sa Cadiz? Ate, nagkatao-tao naman ang sinerek pero hindi nga wala sa may manakpan kaya actually sa subong. Hindi masiro? Hindi masiro kaya actually ang curfew as of kahapon kasi nga record 3 man to. Okay. Ang naka-report man curfew wala pa nabot sila sa mga nagkalanakpan niya nga nagbayalar sang no face mask? Wala face mask kag subong man ining social distancing na medyo yutay na lang. Ati, edukar na gid man sila. Ang face mask na gid ni amo ni ang daw kabudlagid kag tigagid sa pila naton sa mga kauturan Action Eric. By the way, kamusta na sa imo si Police Lieutenant Colonel Calisto Mabugat ang Rias Chief ba sang regional sang Pro 6 regards sa imo kag kamusta ka sa kuno ang kamusta na sa sang mga buriring kuno sa Cadiz da? Di gani pero ang buriring hindi subong ato do wag itapit. Ati kwan garo ati. Tungod sa COVID ng guro lang sila paglangoy garo. Basad lang sa COVID Okay, bisan basi man dito bisan kay
Bosalan Daniel Dio kung Sabado magkanto-kuto kay manabo ko ti ang madala ko ya nga ginapangilay man lang nila sa ako na kay pagkatapos daw ginasinyasan ko nga totoo. Ti kwaon ko na mga tulutang igi man lang kag mga bulbalanak lang gani kung isa ti daw kapigado man daw ay mga buriring. Wow. Mo na ginabit-bit ko na wala na pagkabuti ginagulot. Nga medyo may pulo panihol man gati man pagkabot mo to nga sinyasan ka lang may ito kato ko rin ako nami man. Ang bugin ng nami si Mugid. Salamat gina si Kagawan Jaga Mahinay kay mo nang daw right hand ni Boss Alan. Nga pero may nagasinyas nga kuha na to plastic kay Sokban na. Salamat kita. Sige, request si mo si Colonel Calixto Mabugat Ay, bao. Diba na si Colonel Calixto Mabugat, paborito yung ginamburiring, kaya man, balo ka ba sa mga tutuod nga kadisnon niya. Ang buriring niya, daw, ano tayo, perti kinamit na, daw ubas. Gani. Daw, amuna ga pangamusta man sa buriring po pasensya gid Colonel. Kay ang buriring subong daway gikapit sa syudad sang Cadiz. Si Day basan ko kayan gid sa katama tong posyet ng ligan. Oo. Day, basi ko makahapit man dala ko daw magluligwan na ya. Ara. Basta ngayon ka. Oo. Toto Jun. Kaya gabi kapadali Diaz Mr. Jonathan Diaz kinagapamati gid. Tao sa karon man nga gabi. Sure George Ributon gali di ba dream kag si Miguelando Bakruya. Oo. Pabati man sila sa aton kag Toto Iberdata di sa may Barangay Sontre. Oo. Kaya gasto kay sa radyo kada gabi amo gining ilang nga gina pamatian kag Fiscal Maido kag kay Ma'am Lini Almaido. Yes. Nga naga pamati gid sa aton karon nga gabi Action Ereka. Direkta sa Sirad Kagani sa balita o na sa aksyon ni Saksyon Roger Gotib ng report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita sa Roger Gotib live report gikan sa Masyudad sang Cadiz. Ang balita ng si Roger Gotib giradurong si Sakarawan sang May TC. Dugay ka na ba na naganto si Musani 14 sa Balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon para si Barbie Lemos sa report first. May gabi, please come in. Sabi Aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang aton area of responsibility Action Eric malinong kag mataway ang pila ka mga blatter entry sang aton kapulisan diri sa area sang Central Negros. Apang nagapadayon man Action Eric ang aton nga mga katapo sang kapulisan halin sa Moises Padilla padulhog diri sa syudad sang La Carlota. Naglibot kita bilog nga adlaw, basa ka kita sang ulan, pero nagalantaw kita sa ilang pagbantay sa kada border nga gina-expecto gid Action Eric. Halin dito sa may Moises Padilla sa Ginpanaan, may border gid dito, kaga wala sang makasulod nga mga wala sang dala nga dokumento Action Eric nga pareho sang medical certificate nga halin sa City Health Office kag subong man sang halin man sa barangay, no? Kag mga delivery van hindi kasulod kag mag-deliver sang ilang mga kontrabando, mga baligya kung wala sila sang dala sang medical certificate kabahin sini sang ginpapanaog nga
executive order, no? Kag ti stricto gid kag nag-us-us man kita diri sa may Castillan na amuman ang patakaran. Kag antes makasulod sa banwa may dala medical certificate action na Eric magaagigid sa lamisa sang health kag magpalagbok dito kag magbilin sang contact number. Kay in kaso action Eric nga may contact number hapos ang maglukit kung ano gid man ang cause sang ginatawag nga COVID-19. Kag dira damo sa mga commuters naton nga nagapila kagud to nga makasulod ang individual sa sulod sang banwa. So nag-us-us kita diri sa siyudad sang La Carlota. Ang siyudad sang La Carlota nagapadayon sa gihapon ang pag-checkpoint man sang aton nga mga kapulisan diri sa pagpamuno ni Police Colonel Junel Guadalupe, Chief of Police ang siyudad sang La Carlota upod ang alert team kag ang traffic enforcer naga-secure gid sang tagsa ka mga salakyan kag labi na gid diri action Eric ang mga single nga motor nga wala sang rehistro kag lisensya. So infound dayon ang motor karon wala sang kumpleto nga dokumento. So agud malikawan kung suno pa sa aton kapulisan kay Colonel Guadalupe, agud malikawan ang mga aksidente ilabi ni gid sining minor de edad action Eric kay sa nagligad nga mga binulan may aksidente minor de edad ang involved, so wala gid sang kuwaon nga tawag sini rehistro o kon insurance sa iya nga motor kon hindi kumpleto ang isa ka ginasakyan nga motor. So gina-stricto sa aton kapulisan ilabi na gid sa pagbantay sini sa mga bordersman sulod kag pagwa ilabi na gid ang mando kag executive order sa mayor sa siyudad sang La Carlota nga kun ang individual alin sa Bacolod kay nanglan may ara man sang ginatawag medical certificate ilabi na gid kun alin sa ilang nga ginatrabahoan action Eric. So mo ini ang aton observation report diri sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Kagawad Jufred Sapanta kag Kapitan Chad Ferias ng Barangay Robles. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon na Percival Villamor. Balita ng aksyon Percival Villamor. Ginadulong si Sakalaman sa Santon Plaza Coffee Mix. Sa kay Nong John Bernasol and family, kay Ginny Solgon and family, Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Mrs. Judith Calves Pamposa and family, kay Madam Prete, kay Toto John Mahilom, sa kay Roger Awing, Konsami Roger Awing, sa kay Milo Huyatid Amit, gapaurok-urok gid, si Toto Homer Kahipo and family, Ray Jantan Villalon, kay Chris Kyle Gray, paurok-urok gid pamati sa Aksyon Night Patrol program. Kay Sermon Lopez na may gabi sinya good luck sa virtual class. Palod anay para maka-attend class so til gini si Sermon Lopez mong no may nga pag paurok-urok pamati. Pamilya Di La Banda sa Bacolod, pamilya Oquindo sa La Carlota, kinatamyo ka mo ni Toto Richard Di La Banda. Mayroon nila nga pagpa-urok-urok pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ayos! Sa
Sakay Jocelyn Kalamaan, may gabi dira kag may lang nga pagpaurok-urok. Sakay J. Fel Gustilo, Ana Andrea Famoso, Noel Magbanwa Lagos. Sakay Giovanni Mel, Connie Bacosa Fos Cablo, Olive Prado Gargaritano, kay Boylingin Bawang da, mayong gabi gid ha. Sakay Joy Laurin, sakay CJ Narca. Doktora El Rofa, sang Corazon Luxin, Pediatric Ward, Lidjo Pagsubiron, Gina Pagsubiron, Eugene Pagsubiron sang Bago City. Sakay Pau Linda, may gabi gida. Sakay Inday Blasada, nagapaurok-urok. Sakay Mr. Mrs. Armando Cabiles and family, dira sa Canada, God bless. Jerry Azero Jr. sa Barangay 35, Ging Alib, sang Country Home si Stefanea, sakay Archilin na Jeronimo. Mayroon dira nga pagpamati paurok-urok sa Action Night Patrol. Sakay Conrad Abalahon Fulgencio, mayroon gabi dira kag mayroon nga pagpaurok-urok. Mabalik ang news sa reporturan when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Unilab, alagang tunay. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa publiko, ano bala ang mga plano ang basiwa kanakip documents and even transactions inside the water district. Ang bahalong kag informasyon, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa tumalagan balikat nga to sa nga patrol, to Crosswell Patrol. May gabi dira sa kay Archilin Hieronimo. Sana may biyahe na papunta Negros, hindi pa ko ka nagpa-enroll. Stranded 6 months. Ay. Anton Bintaha, may gabi dira sa kay Antoinette Balinas Salavi kag Aliana Ani. May gabi dira, no? Balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon dyan! Sa balik report, please ka, Mark. Aksyon na ko nalabot sa duha ka mga lugar aming Rosera sa Banwa sa Mursa nga ginapanahugan sa isa ka executive order may dalo mini sa extreme enhanced community quarantine. May isa man ka purok o comportion sa purok sa areas nga purok mahugani barangay Lopez Haina Banwa sa Mursa. Ginpay dalom sa lockdown. Mga walo initanan ka mga balay aksyonerek ini matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang tatlo ka mga residente mismo man sa purok mahugani barangay Lopez Haina sa Banwa sa Mursa. Sunod rin kay Mursa Mayor Gerardo Conjeri Rojas iya ginkompirmar nga una nga nagpositibo gali actually sa lugar ang isa ka engineer sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH nga nagapuli dira. Matapos ini patigayon sa contact tracing ang mga kaingod sini ang ginpaidalom sa swab test aksyonereka. Sa ginpaidalom na sa swab test nag-conduct sila isang RT-PCR test na isa katatlo ka bulan nga lapsag lalaki ni nga nagpositibo sa COVID-19. 3 months inisa. Ang isa naman aksyonerek nga draman sa lugar, isa naman ka call center agent. Tatlo tanan sila dra mga kaiping o kang kaingod ang nagpositibo sa COVID-19. Rason kun nga magpatigayon sila o nagpatigayon sila sa contact tracing. Gintay dalom sa lockdown ang 8 tanan ka mga barangay. As of now, may ara na 31 tanan ka magkompirmado nga kaso sa COVID-19 sa Banwa sa Mursa. According to kay Mayor Rojas, 14 na ang naka-recover. Okay. Si Mursa Mayor Jerry Rojas. Balita
gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Kahit ka. Salamat dyan sa mga report may kabidira sa kay Sherilyn Oro Javier sang Santo Niño, Barangay 2. Gapa urok-urok pa sa sila ni Marilyn Ruiz kag ni Bibing, Liza Hinlo kag Larry Lorayna, Lydia Gansya kag Mark Balahadja. Gapa urok-urok pa. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinipanon, Action Night Patrol Program, Webes edisyon magatakopin ni Tiponario. Balik ini buwas Friday, last Jess, todo balas 11. Ato sa lima patrola, unit reporters in action, kapalagay ko magabi sa kay Action na Roger Gutib, Percival Villamor, Action Jan Diaz. Action papang neksyon tao mga tuwa piloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Henry Espulgar. Back up diri kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action J.M. Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa alas sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.